So mga koys, for today's video kay isa na naman ka tourist attraction na ang aton nga pag-explore karon kag ipakita sa inyo. I know nga kadamo na sa inyo ang familiar kag nakakadto na sa siningang lugar. So kung isa ka pa sa wala pa nakakadto dre kag nakakilala sa siningang lugar no. So dali update ko ninyo sa siningang video kay akon pag-explore kag ipakita sa inyo ang ininga lugar. So mga koys, ari galit adre karon sa Barangay Baslay no, diri sa Banwas Dawin nga kung sa diin makita naton diri ang isa ka sikat nga tourist attraction man nga ginatawag nila diri nga Baslay Falls no. So before ka makakadto diri nga spot mga koys, kay maagi ka anay diri sa sining mga hagdanan nga simentado. Alam ko balo kung pila ni ka steps pero medyo distansya ini siya halin sa may parking lot dito dapit sa may highway. So abot mo diri sa ubos, may makita ka diri nga isa ka gamay nga sapa kag careful lang gid ka mo diri mga koys no sa tubig nga gailig diri kay medyo init ni siya. So pag abot mo dito sa may unahan or pag abot naton diri sa unahan karon may makita ta diri karon naman nga isa ka gaaso-aso nga tubig nga gailig kag may gamay man ini nga pool sang tubig nga pwede naton nga paliguan. Kag kung diretsohon mo pagid ini nga sapa mga koys nga mala kay sa unahan sini may makita ta diri karon nga isa ka gamay nga falls kag kakusog sang tubig nga gahulog diri kag medyo gamay lang ni siya pero grabe bastante ini sa tubig mga koys. Kanami gid ini sang paliguan mga koys. Pero ang tubig diri mga koys no, hindi ni siya init parehas ng tubig nga aton nga naagian. So bali ma-enjoy mo gid ang ini nga ang ini nga busay mga koys kung maligo ka diri kay ang tubig diri bugnaw. So kung aton pagalibuton ini nga area may makita ta diri mga koys ining isa ka tuburan sang tubig no. So bali ako ni siya gisaka diri mga koys. So makita nato ning isa ka tuburan diri sang tubig nga grabe ka init kag may halo gid ini nga asupre. So gailig ini pakadto sa ubos mga koys kag amo man ini ang rason or dahilan nga may gamay nga sapa dito nga init nga aton nga agian ang tubig kay ang ato nga tubig mga koys diri ni siya halin nga gailig pakadto dito sa ubos no. So amo to aton agian ganiya kag aton gihikap dito pertigali ka init sang tubig mga koys no. So kanami man sini nga lugar mga koys very relaxing kay ultimo ni lang sang tubig nga gailig ang imo mabatian diri. Kanami diri paliguan mga koys, especially sa mga gagmay diri nga mga pool kay labaab ang tubig diri mga koys no sa mga gagmay nga pool kay ang tubig nga halin dito sa may busay nga bugnaw kag ang tubig nga gailig diri nga tuburan pag mag-abot ni sila sa ubos magahalo ini sila nga duwa kag mahimo nga labaab nga tubig kag pwede ka mo diri maka paligo kag maka-picnic no samtang nagapaligo ka mo diri sa tubig nga labaab mga koys no. So bali amo lang ini ang ato nakita diri mga koys no. Ang isa ka busay kag isa ka tuburan nga mainit ang tubig nga gagwa kag ang mga gagmay nga mapul nga labaab man ang tubig nga perfect gid nga paliguan no. So hope you like this video mga koys and follow for more Negros Tourist Spot Exploration. Paki-click lang ng follow button dira no. So Rolling Taylaran always says live your life to the fullest. Good vibes. Salamat mga koys.